12 ka oras nga brownout maeksperyensyahan sa pila ka lugar sa Iloilo City, probinsya sang Iloilo kag probinsya sang Guimaras sa Domingo, March 10. Mga residente kag negosyante nagapanghanda na sa posibleng epekto sang malawig nga tion nga wala sang kuryente. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City. Kim? Gert, sa aton okon agud masabat no ang nagataas nga demand sang kuryente subong ating ilinit 12 ka oras nga power interruption ang patigayunon sang NGCP sa Iloilo kag Guimaras sa sini nga Domingo. Magapatigayon sang 12 ka oras nga power interruption ang National Grid Corporation of the Philippines sa pila ka mga lugar sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bugos nga probinsya sang Guimaras sa Domingo. Magalawig ang brownout halin alas 6 aga tubtob la sa isang gabi. Inibangod sang reconfiguration nga pagaymuon sa pila ka linya sang NGCP bilang preparasyon sa ginapaabot nga pag-energize ang bago nga 100 MVA mobile transformer sa Santa Barbara Substation. Para maka-add no, sa additional capacity no there is area naton sa Iloilo City kag portions man sa Ileco 1 kag sa Gimelco no may reconfiguration kita but of course along the way kung may makita man nga need nga i-maintain no, or i-repair or i-correct idalaw naman na siya. Sa syudad sang Iloilo, wala sang kuryente sugod dala sa isang aga tubtob la sa isang gabi sa Domingo. Ang mga barangay nga yara sa idalom sang La Paz Feeder 1 tubtob 5 nga nagalakip sa distrito sang La Paz, Haro kag Lapus. May natuman ka oras nga brownout sa pila ka mga feeders sang More Power. Apektado man ang service area sang Iloilo Electric Cooperative kon Ileco 1 nga nagalakip sa mga Banwa Premier kag Segundo Distrito sa probinsya sang Iloilo. Kag ang bugos nga Guimaras nga ginaserbisyoan sang Guimaras Electric Cooperative. Apisar temprano pa nahibaloan sang pila ka mga residente kag negosyante nga may brownout. Kalbaryo gihapon ini para sa ila. Kaangay na lang sa pinimalay ni Aljo nga may 80 anyos nga may hypertension. Plano sini nga sa sagwa sang balay papungkoon ang tiulang agod baka pahangin-hangin. Sa naligan niya nalingin, mild stroke na siya to sa kainiton. Basta kung magdala naman sang tuman nga kainit ang kimpo. Kag burnout pa. Si Rowelyn naman nga tagiya sang isa ka store, plano nga ipa-pick up ang nabaliga nga ice cream agod hindi matunaw. Ang bana sini mismo nga isa ka Palestinian nagareklamo sang permi brownout. Ma'am, ba sa anong klaseng nga lugar nyo nga permi lang brownout? Maprepara na lang kami. Patag sang NGCP nga pisar huol sa mga pumuluyo, kinahanglanon ini nga ipatuman. This is very important kay ini siya nga activity it adds capacity especially subong sa kapag ang load nato no, during the peak of summer. Gert, suno sa NGCP, posible nga temprano pa nga magbalik ang kuryente sa mga apektado nga lugar kung gilayon nila nga matapos ang reconfiguration. Ginaabisuhan sa otoridad ang publiko nga patyon ang circuit breakers ug appliances nga posible tunaan sang sunog sa pagbalik sang kuryente. Gert? Madamo gid nga salamat sa update kapuso Kim Salinas.